Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Lupasin siya gid sa aton sini mga kabombo kay may na-experiensyan kita nga power interruption sandig sa More Electric and Power Corporation unscheduled kuno ini sa aton sini nga mga kabombo kag padayon kita nga nagabaton diri sang mga impormasyon nga ang ginhalinan gintunaan sang nasambit sining power interruption direktamente kuno ni sa supplier sa National Grid Corporation of the Philippines kay ang mga electric cooperatives naton diri sa probinsya sa Iloilo may ara sang power interruption man nga gina eksperyensya sa Sinimatinion same as with dito iya sa may area man sang Negros sa bahin karon sang syudad sang Iloilo at tingwa naton nga makalabot diri sa More Power para nga makakuha kita sang mga informasyon man kay do ka gulpihada Wibis subong Bernes buwas pagka Sabado may malawig panganan nga power interruption naman nga ma-experiensyan or scheduled na power interruption sa bahin naman sang NGCP kag More Electric and Power Corporation. Ti mag-checkar kitas dili madugay sa aton man sining pagpangalagad sang dugang nga mga balita kag impormasyon natuhoy sa sining power interruption nga ginasufrer naton diri karon sa palibot iya sang syudad sang Iloilo sa imaswed sa pila ka mga area sa Kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. 15 minutos sa aton sining pagpangalagad nakaligad sa takna sining alas 2 standby no kay ginangananganta ang linya ni Miss Joy Fantilaga. Yara na siya karon spokesperson sa More Power Iloilo. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, Bombo Cham, and good afternoon man sa aton nga mga consumer. Miss Joy, nakibot ang mga konsumidor sa More Power nga gulpiada lang nadula aton sining kuryente? Yes, sir. Mga around siguro mga 155, 156 naka-experience kita sa unscheduled power interruption sa aton nga franchise area sa syudad ng Iloilo. Actually, not only diri sa Iloilo City, we also been receiving reports from other neighboring provinces like Aklan, mga pamilya ko sa Capiz, sa Antique, and even sa Negros, Bacolod, na wala man sila sa kuryente subong, no? So sa subong, ang aton nga control center naga-coordinate kita sa National Grid Corporation of the Philippines or NGCP kung ano ining root cause, no, sang kina-experiensya naton subong nga unscheduled power interruption. Kita diri sa More Power, rest assured nga update namon kamo dira sa media, especially ang Bombo Radyo, kung ano naman gid ang rason sa sining unscheduled power interruption. From More Power, why kita sang problema? Miss Joy, klarohon ta lang. Yes, sir. Based sa initial nga coordination natin with the control center, wala isang problem sa aton nga facility sa More Power. All right. Sige, Miss Joy. Thank you so much. Kag magabantay kami sa kung ano man ang mga updates sa development regarding sa sining unscheduled power interruption sa karon. Yes, sir. Thank you, man, and good afternoon. Dari wabit ang spokesperson sa More Power Iloilo, si Miss Joy Fantilaga. Sa bahin sa More Power, why sila sa problema diri. So sa supply sa National Grid Corporation of the Philippines, from time to time check karon naton ina kag igahatag naton sa inyo ang dugang sining mga detalye kag impormasyon. Standby na sa Kahapon Lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis mo siya Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangininyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version ng concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. Sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa Latulda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Mga kabombo. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga bully o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon Sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa Thursday edition sang Kahapon Lamang program. Kamusta sa inyo dira? Sa mga na-brown outan man, I just hope nga nagbalik na ang power, ha? Wow, brown out sa amo sinikatagiti nga panahon. Kaluoy man ang mga babies, kaluoy man sa aton nga mga seniors. Anyway, I just hope ha, nga balik na. And so, mabatian nyo na ang mga istorya diri sa KLP. Again, I would like to welcome you all. This is Tita Regine on the 27th of April, 2023. Nagadulong sa inyo sang Siniya Palatuntunan and in just a little while, ang mga istorya na ang aton nga mabatian.
Gina-acknowledge ko lang ang respond man sa aton no ni GD sa segundo distrito ang aton nga scheduled nga pag-interviewon this Saturday. Although naghambal siya nga tito may orientation kunot siya kay mga OJT siya, but she is going to find time. And so I guess no that means nga she would be available this Saturday. So welcome ni kita tanan diri sa KLP, ari nang aton ambahanan para sa inyo from Vanessa Gonzalez, umiibig sa iyo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, Umiibig sa iyo, Vanessa Gonzalez, para sa inyo, pang welcome naton, ang bahanon sa inyo tanan. So, I'll set na kabudira. May nag-request, April 27 na nato rin yung basahon ng story. And so, ari kita sa pag-grant sa sining request. And I can just imagine, ready na siya, kaina pa siguro, waiting, basahon naton ang iyang letter diri. Nanay Del, good afternoon sa imo. Ang ating letter is from Nanay Del sang Zaraga. Thank you for the pictures. It says, in the Regine, staff of Bombo Radio, KLP contributors and listeners, peaceful, wonderful, and a beautiful day to all. Good afternoon! Wow, it took me again weeks to think kung ano nga mga interesting and informative topic ang akon nga i-contribute.
I remembered liwat ang akon nga 2 daughters dito sa Canada. Thus, the CNT, Canada National Tower. So, amo ini ang akon mangin tupiko. The Canada National Tower, as told by Tata to Nanay Del sang March 19, 2023. So, in the Regine, it was early morning sa nagtawag si Tata sa akon sa cellphone kag ginpakita niya ang pila ka mga pictures nga ginkuha inside sang CNT. 3 of them ang scheduled nga magkadto dito for just 3 hours para nga maglantaw sang lugar. Bangod nga birthday ni Tata, March 17. Si Neni ang nag-initiate sa sining outing for she also wanted Maribel, ang ilang friend, kasi Tata, to view this wonderful and most talked about Tower of Canada. It is a revolving tower. Ari ang iniiya sininga history. The CN Tower or Canada Tower is 5,555.3 meters high or 1.815 feet. Concrete communications and observation tower in downtown Toronto, Ontario, Canada. A breathtaking view. Ginpatindog sa anay railway lands na kompleto ini sang 1976. Ang iya nga ngalan nga CN refers to Canada National, ang railway company nga amo ang nagpatindog sang tower. Following the railway's decision to divert non-series freight, the railway assets prior to the company's privatization in 1995. It transferred the tower, gin-transfer ang ini nga tower sa Canada Lands Company or sa Canada Lands nga company of Federal Crown Corporation responsible for real estate development. Ang CN Tower, amo ni siya ang nag-hold sang record for the world's tallest freestanding structure. Tuod, CNT was declared one of the modern 7 wonders of the world sang American Society of Civil Engineers. It also belongs to the World Federation of Great Towers. Sa liwat, ang height ng Canada National Tower or CNT is 5,553.3 meters. It is a breathtaking view. 1995, you double the height of Eiffel Tower in Paris, France. Amo ini nga daw nagabungol si Tata, Neni, and Maribel in their reg. Sobrang nga puwersa sang hangin kung magsakay ikaw sa elevator. May 2 ka panalgan, 2 stories. The first story is for Class A accommodation kung sa diin ang 3 ka mga girls took their seats and enjoyed their day. Samtang nagahulat sila sang ilang order, may isa ka hayang man nga daw curious gid siguro katama, ginpuwersa niya nga ginstamp ang iya nga tiil sa madamol nga glass floor just to find out whether ang famous glass floor mabuka o kung hindi. He found it negative. Hindi maano. In the resume you home lang ang 3 ladies. Oh yes? It took 72 minutes to complete 1 full revolution. Grabe, no? How long to climb CN? 30 to 40 minutes. Kaya mo na. 16 CNT. 16 ka CNT or Canada National Tower ang maka-equal sang height sang Mount Everest, ang highest mountain in the world. In good and fine weather, makitaan sang nagapamasyar dito ang Niagara Falls and New York City. Ang CNT gin-design ini nga makastand sang 8.5 nga intensity sang earthquake. Grabe, no?
CNT or Canada National Tower is a story to tell. Thank you, dear Lord. You grant us to have our daybreak and see the famous Tower of Canada. Hope some days we'll be back again. Sa nasiling ko na ginsugi din no sang akon anak. Ini si Nanay Del sang Zaraga. Inday, thank you so much. More power to you and your program. Keep safe always and God bless. Much love, Nanay Del. And Inday Regine, kindly read my birthday dedication for Inday J. Thanks. Inday J, a happy birthday. Over the waves, it's your day today. I'm thinking of you of the day you're born. April 27 of a full moon. Yes, a beautiful sunny day of Friday. The Sportivo, full packed, members of the family asking where to go. Nobody knew. Follow faithfully the driver owner's heart's destiny. Marie Amar, si Marie Amar kagako, nagasmile lang sa amon nga sweetest smile. Bisan diin mo kami dalon to, sunod man kami gihapon. To Ting's route of travel is via Circumferential Road, Benigno Aquino Jr., biggest city mall of Ungka, Dos, Iloilo, passed by shortcut, Abilay Uton. Alas 8 sang aga, gutom na gid kami, so nagkaon kami sa isa ka bakery. Our hearts of love to travel, sa sini nga mainit nga adlaw sang summer, happy kami, though why kami idea kung diin kami mastay. Under a cool and shady tree or along the beach to paint the perfect scene of land, mountain, or sea. Or count the following leaves, the drifted colored articles, the dancing colored buya over the waves of red and gold. Na-amaze gid ako sa gulpi lang ngang amon gwapo pero shifladong driver. Muna, may shifladong driver gid man. Gin-turn niya ang salakyan kag nag-agi siya sa lower left road portion, explaining to us our destination, Tubog, chosen beach of San Joaquin, Iloilo. Sa akon nga mind, it was so very clear, this is Lawigan. When 14 years ago, ang mga catechists ang Zaraga nag-excursion. Kaupod si Reverend Father Pareño. Welcome to Tubog Beach. Chartered by the family, 13 cottages, all clean, abundant water supply, and accommodating as you see. Kanami, preska, cool breeze of the sea, ginapanumdum sa aton, no? That we're all in the sight of Banate. Do sa Banate lang. Yes, the noisy and ever-endless sound of the waves striking the big rocks, stones, pushing colored pebbles on the seashore. Countless can you see on its horizon. Salamat gid sa imo amay namon sa langit for giving us nature's beauty for value and appreciation. Birthday greetings and prayer. Happy birthday, Jet. May you have more and more blessings to receive. Be back to Australia with sound physical health. Continue to hear Mass on Sundays. Continue having good family relationship. These I pray. God bless. Nanay Del sang Zaraga. Full of inspiration ang joy riding namon from Zaraga to San Joaquin sa tong April 27, 2018. So Inday Reg, thank you so much Gid for reading. Nanay Del, thank you also for the pictures ng mga giniapid diri so we can see your two daughters and then ang CNT Tower, Canada National Tower nga super tall according sa imo kag may isa ka soltero nga siling mo stamp ni gid ang iya nga tiil no sa glass nga flooring just to know kung mabuka o kung hindi. Ti kabalo siya bakod gali no, reminded me. Sang nakakadto makita sa isa ka lugar nga may amusina no. I did not know at first nga may muna gali no. Ang flooring is
daw mirror, glass siya of course, and then dire-diretso na galit yun sa dalom nga, hawa-hawa, gidya ka tama, if you can see sa mga posts na halaga kalalamang ng iban kay may fear of heights. Wow, at first ako yan, lakat-lakat lang ko sa wala lang, and then so na-realize ko, grabe, ini, doon din ako magtikang. So siguro, no, na-enjoy din na so much ang imo nga mga kabataan. Anyway, thank you so much, Gid. Salamat, Gid, sa imo, Nanay Del, sang Zaraga. Oras naton, it is now 44 minutes after 2 o'clock. There is a KLP. May next story kita coming from student mom of Lambunaw. Sa pagpanabalik sang KLP, kaupod si Tita Regine. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans.
makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, Pagabot ang tak ng alas 3 sa hapon, and we have a special draw winners ng Silver Swan Soy Sauce sa aton nga Buena Mano Salvo Year 17 nga promo. Kagari na mga Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. mga kabombo. Yari na ang aton nga special draw winners ng Silver Swan Soy Sauce. Taga Timawa, Tanza, Iloilo City. Tanza, Timawa, Iloilo City. Sino nag-apidira sa inyo sa Silver Swan Soy Sauce? May chance ikaw nga magdaog ba si ikaw na ini? 70 anyos ikaw? Ngalan mo is Linda S. Maranyon? Well then, it's you. As our special draw winners ng Silver Swan, kadto ka na diri. Congratulations sa imo. Nagahulat ang 500 pesos nga cash. Kung may radyo ka dira nakastock sa isa ka estasyon, bitbita ina. Kay may or islani na no sang 500 pesos nga cash. Kung may ara ikaw dira. So congratulations sa imo, and you can now come here and get your exciting prize. Silver Swan Soy Sauce, the special draw winner for today, sang Tagatan sa Timawa, Iloilo City, Linda S. Maranyon. Congratulations! And moving on sa ating next story, ano na ang istorya ni student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan dira sa Bombo Radio, amo man sa mga nagapamati kag nagawatch sa imong program sa mga hapon. May duha na ako nga sulat para sa imo. Ginhatag ko na sa akon agot kay girl nga nagadulong sa akon mga sulat dira sa Bombo Radio. Isa na lang ka semana, kag Huwebes kag Biyernes Santo na. May mga lain nga mga letters na advance naton nga na read no. But anyway, tion na agud liwat kitang makapamalandong kag dumdumon ang kamatayon sang aton Ginoo nga nagluwas sa aton sa sala sang kalibutan. Kag tion man agud makatawag kita sa iya kag makapangayo sang patawad sa mga salang nabuhat naton. Thankfully, we know God responds to us. He is the Most High, the Almighty. Psalm 91 verse 1. His position is exalted and his power is limitless. Yet He is accessible to us. God invites. Call upon me and I will answer.
Tita Regine, sang una nga nalulung ang bana ko sa smoking and drinking, grabe gid ang pangamuyo ko sa Ginoo. Nga kuntani, maguntat na siya sa amuna nga mga bisyo. Chain smoker gid siya, kag kada hilit sang balay namon, may ashtray. Bisan anong tinlo ko sa amon kwarto kag salas, bako man gihapon ini upos sang sigarilyo. Pati gamit ko kung singhutan ko sa aga magbugtaw ko, baho nikotin. Pinanghaboy ko tanan ang mga ashtrays. Wala na ako nagtulog sa amon bedroom. Kag samtang galantaw siya TV, amo man ang hit-hit niya sang sigarilyo. Sa muskitero namon gakadto ang aso, kag dira pa kadto ang hangin sang electric fan. Sadto nga mga times, Tita Regine, I feel as if God is not listening to me. Wala niya ginasabat ang akon mga pangamuyo. Although I know that when we bend our knees to pray, God lends His ear to listen. I felt forsaken. Later on, I realized and remembered when our Lord was in agony and praying in the Garden of Gethsemane. He was pouring out His heart and pleading, "Let this cup pass from me." Matthew 26, verse 39. Pero ang sabat sang God the Father is a clean no para sa aton kaligtasan. God had to send Jesus to die on the cross. Bisan na batyagan ni Jesus nga God the Father had forsaken Him, nangamuyo siya sang himpit sa tagipusoon because He trusted that God was listening. Nadumduman ko pa sang una, Tita Regine, nag-work ako sa church namon sa Manila. Gatudlo Bible study sa mga kabataan. Kag pag-abot Semana Santa, masako gid kami. Pag Sabado de Gloria, gahimo kami sang palaspas, ang bukog o dahon balasang niyog, tita, ginahimuan namon mga designs, banig, pispis, bulak, agud ibaligya. Madamo kami nga mga young Christian workers ang gahimo sini, kag ang bili, ginabulig namon sa mga poor families sa amon nga parish. Ginabakal namon bugas, kag groceries, kag ipanagtag sa mga imol nga estudyante namon sa catechism. Nalipay ang mga kabataan, kag ang ila nanay, kung mabaton ini nga mga bulig. Kag syempre, happy man kami. Nadumduman ko, Tita Regine, ang ginasiling sa Ephesians 2, verse 10, "We are what He has made us, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand to be our way of life." The very reason that God has given us life in Christ is to love and to help others and serve in Jesus' name. In a changing world, all of us were called by God and empowered us to pursue a life that reaches out to others and honors Him. Tita Regine, daw halos tanan man kita, may ginapasaan nga cross sa aton nga kabuhi. Ara ang mga bagay nga ginabatsyag naton sa lawas, mga masakit na akon kaisa, wala sang bulong, kag daladala na lang naton, samtang buhi kita. Ara man ang kaimulon, wala tirig-angon, wala ibakal sudan, wala pambalon sa mga bata, mga anak naton nga sakit sang ulo, o basi, problema sa relasyon naton sa iban nga tao. O sa aton bana o asawa, pag iban pa nga mga problema nga aton ginadaladala, bisan sa pagtulog. Pero sa tungasang tanan nga mga panghangkat nga ini sang aton kabuhi, hindi naton pagkalipatan ang ginasiling sang Ginoo sa Revelation chapter 3 verse 11, "I am coming soon. Hold on to what you have until I come." Kung ang kasubo sa aton kabuhi outnumber joys, kung mahapdi kag masakit ang aton mga ginabatsyag, kung pulusluha kag panghayhay ang mga na-experience naton subong, gasinggit si Jesus sa aton. Hold everything you've got. Help is on the way. So, ihatag naton ang atong dakong pagsarig and faith sa iya nga promise. Tita Regine, sang wala pa maoperahan ang duha ko ka mata, grabe ang mga pains nga ginaantos ko. Ang wala ko nga mata sadto may pterygium kag tama kaburon ng akon pananawan. Harong lang sa mga tao kag bagay ang makitaan ko, kay ang right eye buron man.
Ginpa-doctor ko ang akong nga left eye anay, kag ginoperahan o ginkuha ang pterygium o gamot-gamot nga gatubo sa akong nga left eye. Pagkatapos kuskus ang doktor, gintabunan sang gauze ang akon mata. Pila ko man kaadlaw ginantos ang tabon nga ini, pero salamat kay pagkuha sang tabon, nami na ang pananawan sini. Pero sa isa ka bes nga nang agiw ako nang nguha lawa kag naninlo sa balay, napuling ining ako nga left eye kag na infection. Tama ini kapula kag naghabok, galuha-luha kag hindi ako kamuklat. Tama kasakit ini, pati akon ulo kag hindi na ako katulog kag kakaon. So, nagpa-admit ako sa hospital. Ginatagan ako sang doktor sang pain reliever kag bulong para sa infection kag hubag. Thank God, naayo ako pagkatapos ng 3 ka adlaw sa hospital. At that point of time, Tita Regine, halos hindi man kakita ang ako nga right eye. Siling sang doktor, ara sa lens ang diferensya. Gani, ginoperahan man ini, kaginislan ang lens sang false lens. Mahal gali ini, Tita Regine, sobra 50K, lens pa lang, plus doctor's fee and hospital fee kag medicine. Pero tapos opera, makakita na ako sang maayo. Nagbuligaya mga anak ko para sa akon operasyon. Bali wala na lang ang gastos. Ang importante, maayo na ang panulukan ko, kag wala na ako gapangapangapa kung maglakad. Salamat sa akon eye doctor nga tama ka patient nga once in a while, during the operation, ginahambalan niya ako sang relax. Kag ganitapik-tapik ang isa ko kakamot. It was for me an unexpected move, and it struck me as especially gentle. I began to relax, which caused my body to stop shaking, na as if natugnawan ako. I also knew that God also comforts me during my moment of pain and fear. And 2 Corinthians 13 verse 4, it says, "Praise be to the God and Father of your Lord Jesus Christ, who comforts us in all our troubles." Similarly, God invites us to comfort others in similar situations, sometimes in the simplest gesture. Well, hasta din na lang anay. Ang salat ko, Tita Regine, nabi ko may sugpon pa. Kapoy na mga eyes ko, hoping you're in the best of health, praying for you always. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And P.S., may ginsulat akong binalaybay, Tita Regine. Please read na lang. Dedicated to all KLP writers. Thanks. Ang Tigulo. Kahapon lamang program. Kung may ara akong kinahihidlawan, ngahimuon ko sa adlaw-adlaw, wala na sang iban, kundi ang mamati sa kahapon lamang program. Paborito sang tanan. Ang host ng programa, amo si Tita Regine. May limog nga mabugnaw, makawiwili pamatian, siya ang gabasa sa mga sulat nga padala sang iya mga fans, halin sa lain-lain nga banwa. Ang mga sulat nga ini tanan nagasaysay sa mga experiences o ilagin agihan. May masadya, may masubo, may kahaladlukan. Ang iba naman, mga karadlawan. Sa istorya, may leksyon ka nga matun-an, nga imo mapuslan sa pila ka adlaw. Makahatag man inspirasyon o lain-lain nga kaalam nga makabulig dugang sa imo naman-an. Nagasulat diri lain-lain ang trabaho, may mga teachers, seaman, kag iban pa nga mga OFWs. Soltero, dalaga, lolo kag lola, tanan, may talent magsulat istorya. Di ko malipatan mga nagasulat diri, si Mia Sangbingawan, Dalaginding, Lolo Dencio, si Inday Sangkalinog, Jesusa, Miss G, si Lola Amparing, si Breeze, kag madamo pa sang iban. Pasensya na sa iba ng mga ngalan ninyo, hindi ko madumduman. Kaya dali na, magkuha sang papel kag kaptandayon ang inyong mga ballpens, suguran isulat inyo kasaysayan, kag ipadala sa istasyon sang Bombo Radio DYFM. Madamong salamat sa Bombo Radio kag sa mga sponsors ng programang ito, kabay pa nga magpadayon ng KLP. Congratulations na lang to everybody. Tita Regine, sa inyong tanan, nagapamati subong sa kahapon lamang, mabuhay kita tanan. Student Mom of Lambunaw.
Ka-cute kini sa mga contents per me, no? Sa mga letters diri sa aton ni student ma'am ba kadamo gari sa mga fellow letter senders mo man, no? Nga nag-strike gid sa imo ang ilang mga stories, and maybe because so many times nagapadala sa ilang mga istorya diri, so you have gotten familiarized with these letter senders just like you, no? Nga nangin kawilihan naman ang pagsulat kag pag-share sa mga istorya diri sa Kahapon Lamang program. Ito kanami man, no? Nga magtililipon ay bala kita, kang magkilit-ay kita. Kung safe na gid, no? May threat naman sa buong, no? Sa pag-increase ng cases ng COVID. But anyway, who knows? With God, nothing is impossible, especially if your intention is good. Sige, ako knows one day, basi ko na ma-achieve gid na naton ang inang pagkilitanay sa tanan ng mga letter senders diri sa KLP, sa Jagoro, no? And then, kung magkadto ka mo, dapat may bit-bit ka mo, tag isa-isa ka mga istorya niyo. Exciting. Well, anyway, salamat din sa Amos, student mom of Lambuna. I just hope na once again, nakahatag naman inspirations ang imo nga mga gin-share sa aton sa sani nga hapon. Kanami sa inyo ginapanghimo, no? Doing good things for the Lord, making other people happy, and inabala, no? Nga simply believing that God is there and He would always be there to take care of us. Kanami gid kay ka-strong sa imo nga faith. And I love it that you're sharing ang mga experiences mo about life diri sa KLP. Salamat again, student mom of Lambunao, for your very own story also to share diri sa KLP. Wait, diin na. I am waiting here. Pakisulat na ha. Pisanin nyo bala, pungkuin nyo da. Pangita ng lugar nga manami ang hangin, daw relax ikaw, and find inspiration. To share your story diri sa KLP, pwede ina nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you send it, or pwede ma-hand in diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, we are going to give you another set of beautiful stories diri sa Kahapon Lamang program, and on Saturday, ang interview natin sa kay GD, an announcement of new winner for this week. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.